Kabataan, tanawan ninyo ang aton nga tapas sa kada umagahon bag-o na nga kahapit halang doon nga mga kadalanan bag-o nga kahayag ang aton nga banwa nagauswag malipayon nga adlaw. Tapas magabangon aton nga kinaiya bag-o nga kagamhanan kausaban nagapadayon gikan sa una tubtob sa karon. Aton nga kasaysayan tapas magambit aton nga kadaugan. Sa mga umakag sa kadalanan bag-o nga kinabuhi mga pangandoy magapabilin padayon nga nagapalapit teknolohiya kang kultura nagadala sa kabaguhan sa tapas nga posibilidad wala nagalipas. Oo, nagapatindog kita sang bag-o nga mga dalan gikan sa mga umatubtob sa pag-uswag sang tanan. Ang kultura nga nagapamulong mabaskugid nga kaisog tapas nagauswag nagahamtang sang bugos nga kalipay. Tapas magabangon aton nga kinaiya bag-o nga kagamhanan kausaban nagapadayon gikan sa una tubtob sa karon aton nga kasaysayan tapas magambit aton kadaugan. Karon maningkamot kita halin sa kabukiran tubtob sa baybayon tapas aton nga kahamungayaan labaw pa sa una sa mga pagtilaw kag sa pagdaog magupod kita sing malipayon sa aton ginhalinan nga banwa magapabilin kita nga matuod sang pagtaas naton sang aton baso sa tapas pamati kamo sa buong aw sang aton banwa ng mga damgong may kahulugan ang aton nga kasing-kasing nga tapas nun nagadali-dali kita sa dugo tapas wala sang paghiwala padayon nga nagabangon. Kabataan pamati kamo tapas nun.